Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Hulyo 1, 2021. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pag sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Isa kagatos ka sako sang basura nakuha sa Libertad Market. Saka panaog nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod rason sa pagpasaka sang quarantine classification. Sa mga nagapanguna nga balita national, Bulkan Taal nag-alboroto, alert level 3 ginpasaka. Pilipinas low risk na sa COVID-19. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:02. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Doktor Pasimbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pag
Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:09. Kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal, nagdangat sa isa ka gatos ka sakos sang basura ang nakuha kag natipon sang diklaging team sa Bacolod CDRMO sa Libertad Market sa sulod sang 4 ka adlaw, umpisa sang weekend. Suno ka Executive Assistant Jo Marie Vargas, Cluster Head sang CDRMO, ilan na natapos ang Libertad Market kag sunod nga padulungan ang Burgos Market. Kalabanan sa nakuha sang diklaging team sa mga drainage ang 80% utan kag 20% nga plastic. Suno kay Vargas, makapila na ka beses nga ginapahanumdum sa mga market vendors nga mangin responsable sa ilang mga basura. Ginpahayag man ni Vargas nga nag-umpisa naman ang DPWH Bacolod District Engineering Office sa pagpatigayon sa ilang declogging operations.
now naman na tali ang libertad after pila ka bulan, may bigyan ako ang iba na will follow goro next week na lang. Organize is arrange para mo siya dito siya doon. Ang kabahin sang pahayag ni Executive Assistant Jo Marie Vargas. Nagdangat na sa 16,060 ka mga authorized person outside residence o kun APOR ang na-facilitate sang LGU sa syudad sa Bacolod. Sa datos ng Bacolod EOC, halin na Hunyo tuig 2020, tubto Pebrero 2021, yara sa 14,080 ka mga APORs ay nagsulod sa Bacolod, samtang 1,980 naman ang halin sang Marso 2021 tubtob Hunyo 2021. Suno kay Councilor Ayesha Joy Villaflor, ang chair sang APOR, iyan notisyahan nga may regular APOR nga nagabalik-balik sa Bacolod para sa ilang nga trabaho. Ginklaro ni Villaflor nga wala sang pagbago sa requirements sa mga APOR bisan nga napaidalom sa GCQ ang syudad. Nagapabilin nga zero backlog ang APOR nga naga-apply sa komitiba ni Villaflor. Damo gyapon, especially ang mga gabalik-balik lang ba? Okay. Yan, nakami mga regular APORs. Ito, mga regular APORs. Kaya doon taga si Manag, sige-sige na, di sila kuwasulod sa Bacolod. Ano man sila gyapon, comply man sila sa atin yung mga requirements. Ang kabahin sang palayag ni Councilor Ayesha Joy Villaflor. Ginpalayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga nagasaka panahog ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod nga isa sa rason nga ginbalik sa General Community Quarantine ang syudad. Sunod kay Familyaran, may mga negosyo nga naapektuhan base man sa Executive Order ni Bacolod Mayor Bing Laria nga nabase sa mga guidelines nga ginpapanaog sa National Interagency Task Force pareho sa mga bilyaran, wala sang walking kag zumba sa Panad Park and Stadium, serado ang mga karaoke bars, lakip na ang casino kag iban pa nga mga betting stations. Dugang pa ni Familyaran base man sa guidelines ganaengganyo nga kung hindi malikawan ang pagtililipon, immediate family lamang ang magatambong kag ginadilian ang pag-imbitar sa partikular nga mga persona. Palayag pa ni Familyaran agud na protektahan ang pamilya, gilayon nga magpa-check up kung nagalain ang pamatsyag para hindi na maglala pa ang sitwasyon. Target sa Sangguniang Kabataan Federation sa syudad sa Bacolod nga marehistro ang pre-registered nga 300 ka mga pamatanon sa special voter registration sa St. Joseph School Lazal sa Barangay Villamonte sa mabut nga Hulyo 16. Suno kay SK Federation President kay Councilor Ayesha Joy Villaflor, sang okon kahapon sa ginpatigayon ang orientation sa mga SK chairpersons angot sa mga requirements para sa pre-registration. Ginpatag ni Villaflor nga importante ang pre-registration para mapadasig ang pagrehistro sa adlaw mismo sang special voter registration. Kag ginadalian man ang mga walk-in applicant. Dugang pasang konsihal, may special voter registration man sa mga pamatanon nga gintalana sa ikaduha nga semana sang Agosto. Dungan ini sang National Youth Day. Gina-finalize sa karon sang SK ang ikatatlo nga schedule sang special voter registration. Ang pinakalitas natin nga update was yesterday, may ara kita orientation sa aton mga SK chairpersons. So, siya, do trainers training siya kay para mag-conduct sila sang ila pre-registration sa barangay. Equipped sila sang proper information, kabalo sila sa mga documents nga kinahanglan. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:14. Hindi malikawan sa tawo nga magbatsyag sang balita.
Yalamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa lutos. Alas 6:20 Aksyon na Radyo Philippine Standard Time. Kakaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Bayan Muna Party List Representative Fernando Gaite nga kinahanglan pasabton sa iya pagpalaptas sang kabutigan. Si Southern Luzon Command Chief Antonio Parla Jr. nga nagresign siya pwesto bilang NTFL kag spokesman antes pa nga pagretiro sa serbisyo sa militar. Sunod kay Gaite, ginabuso ni Parlad ang iya posisyon pagiman sa pag-atake sa mga kritiko sang gobyerno, pagpalaptas sang sala nga impormasyon kag pagradtag sa mga aktivista kag pila ka mga organisasyon. Dugang pa ni Gaite nga kinahanglan man nga pasabton ang task force kag mas maayo nga bungkagon na lamang. Sa dugang nga balita nasyonal, gin-classify na ang Pilipinas bilang low-risk area sa COVID-19 matapos nga ang national case growth rate kag average daily attack rate ukon adar ang nagnubo. Sa online forum subong adlaw, ginpahayag ni DOH Epidemiology Bureau Director Alethea de Guzman nga nag-negative na ang duha ka semana nga growth rate, samtang ang adar ay naka-moderate risk naman sa 5.42. Sa datos ng DOH, nagapakita nga ang Pilipinas ang may case growth rate nga negative 9% sang Hunyo 13 tubtob 26 halin 15% sang Mayo 30 tubtob Hunyo 12. Yara naman sa safe zone nga 46.51% kag 55.24% ang national utilization rate sang hospital kag intensive care unit beds. Ang new cases sa Pilipinas nag-average sang 5,700 o na 5,772 sa kada adlaw halin Hunyo 24 tutob 30. May magamay nga pagsaka ikumparar sa average nga 5,638 nga daily new infections halin Hunyo 17 tubtob 23. Nagnubo sang 48% ang kaso sang dengue sa Pilipinas subong nga tuig 2021. Ikumparar nagligad nga 2020. Sunod kay Dr. Eileen Espiritu sang DOH Disease Prevention and Control Bureau, may 27,930 ka dengue cases ang na-record sa Pilipinas umpisa Enero tubtob Hunyo subong nga tuig. 48% nga manubo ikumparar sa 53,866 nga na-record sa uman nga period sang 2020. May 104 ka mga individual ang napatay sa dengue tubtob Hunyo 5 nga may 43 nga mas manubo sang o kung may 43% nga mas manubo sang sa 183 nga na-record sa pareho nga period sang 2020. Nagpati si Espiritu nga resulta ini sa pagtener sa mga tao sa ilapulian kag ang mas ginpasangkad nga water kag sanitation hygiene. Samtang may 3 ka mga rehiyon ang may madamo nga kaso sang dengue subong nga tuig. Ini amo ang Central Luzon nga may 8,925, Calabarzon nga may 3,111, kag Ilocos nga may 2,910. Nagnubo man sa nga 0.37% tubtob bulan sang Hunyo ang dengue mortality rate ikumparar sa 0.39% sa kapugusan nga tuig 2020. Sa katapusan nga balita nasyonal,
Ginpasaka sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS ang bulkan Taal sa alert level 3 matapos ma-record ang kilometer high priyatong magmatic pluma pasado las 3 sa hapon Webes. Sunod sa PHIVOLCS, ang main crater nakatugas ang 1 kilometer high priyatong magnetic plume las 3:16 sa hapon nga wala naman nasundan sang linog. Patag sang PHIVOLCS nga nagakahulugan ini nga may magmatic intrusion sa main crater nga mahimo magresulta sa paglupok sa bulkan. Tungod sini ginarekomendar sang ahensya sa mga residente sa isla kag high risk barangays nga mag-evacuate tungod sa posible epekto sang pyroclastic density currents kag volcanic tsunami. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:26. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Huwebes, Hulyo 1, 2021. Sa liwat ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon